Nakitaan sang litik ang Esplanade sa Barangay Mohon, Arevalo, Iloilo City. Matapos ang pag-ulan-ulan sa nagligad ng mga inadlaw, ginabulubanta nga yara sa 3 ka pulgada ang kalaparon sa litik. Samtang yara sa 25 ka metros ang kalabaon sini. Sa interview sa Bomba Radio kay punong Barangay Francis Akap sang amo nga barangay, yagin pahayag nga may nagpahibalo sa iya nga mga pumuluyo na tuhoy sa litik sa among area. Suno pa sa iya nagakahangawa sila tungod nga alagyan ini sa mga nagapaninda nga mga pumuluyo. Suno pa sa punong barangay ang St. Gerard Construction Development Corporation among nag-obra sa nga mga proyekto nga ginapanag-iyahan kag ginadumalahan sang pamilya Diskaya kung sa di naglabot sa masobra 90 milyones ka pesos ang ginalokar nga budget para diri. Dugang pa ni Akap suno sa mga nakakita samtang gina-construct pang Esplanade ang 12 ka metros nga sheet pile nga dapat ibutang sa idalom ginutod pa sa 3 o kon 4 ka bahin. Amoy niyang ginalantaw nga isa sa rason sang paglitik bangod hindi masarangan sang sheet pile ang makusog nga current situation sang tubig kag manabaw ang paglubong sini. Rason nga nag-ab-ab ang kilid sang nasambit nga porsyon sang Esplanade. Ginumpisahan ang mga proyekto sa January 2025 kag nalabot subong nga tuig apang ginuntat anay ang operasyon sang proyekto. Ginalauman sang barangay nga ma-check ang lugar sang city government agod mahatagan sa nagakaigo nga tikang agod solusyonan ang mga problema. Nagpanugyan man si Akap sa iya mga pumuluyo nga mangin mahinalungon, ilabi na ang mga yara malapit sa suba agod mangin handa sila kun may matabo. Bangod kun mag-umpisa na ini guba mahimo ini magapadayon kag mangin delikado para sa mga nag-estar malapit diri. During sang gina-construct pa lang niyang Esplanade, ang supposed to be ang 12 meters nga sheet pile niya siya nga daw ano na siya, nga pugong da. Ginautod nila sa 3 pieces to 4 pieces ang isa ka isa ka span. So puli makalabot ni sa natungdan tani sa engineering naton sa Iloilo City Engineering Office na kung pwede nila mabisitahan tani iti mga tao concerned regarding sa at least para matagaan solusyon ba na hindi na magdako ang problema. Sa pumuluyo kati loligmat lang sila diri sa kilid sang subae kun kati sa nakita nila sitwasyon gakrak na ni kaga suno man sa DP nga operator. Once nga magbigay ni siya, sunod-sunod na lang niya ang mapiktuan ng the rest nga project ni.